Diyan naman ang pabalo namon sa inyo para sa siningang weekend. Mahilig ka mag-ride o kung mag-bike, lain naman nga rota ang ginapangita mo. Inabala nga samtang nagadrive ka o kung nagasikad, may mga kabukiran ka nga malapyan para change of scenery. Kag kung kapoy ka na, pwede ka makastop over, magpahunay-hunay, kag pwede ka makapabugnaw sa matugnaw kag matinaw nga tubig sa suba. Diri sa Sagay, may overflow nga ginhimo palaliguan sa mga pamilya, kay ang tubig gikan pa sa kabukiran sang Cadiz. Diskubrihon tayo ni Buwas sa tripping ni Rubing at 10 a.m. Balo ka mo pala nga bisan ang mga nautod na nga buhok ang pwede pa magamit. Isa ka student volunteer ang personal nga nagapangolekta sa mga buhok sang mga donors agud makabulig sa mga cancer patient. Ibaluon kung paano nila napalipay ang iban nga mga tao sa sining episode sang Paganihan sa Sunday at 10 a.m.